ang aton kaluwasan, ang kamatuoran, ang maayong balita, ang paglaom upod kay Kristo. Ang paglaom upod kay Kristo. Ang kabuhi ko ay kagamo, sang ikaw ang nakilala ko. Naglinom, tiki pusoon ko, kay nakita kong kagamhanan mo. Sa tiyon sang palaliban, ikaw ang akong nadalampan, kay wala na sang iba nga masaligan, gani ang tanan akong gintugian. Salamat sa kaliban, salamat kay ako ginalay-ay mo. Salamat kay ako ginbago mo. Salamat sa paghigugma mo. Salamat sa kaliban, salamat kay ako ginalay-ay mo. Salamat kay ako ginbago mo. Salamat sa paghigugma mo. Salamat sa salamat sa higugma mo. Sa sining aga, igalunsar ko ang bago nga programa diri sa Azon Estasyonan, ang estasyon nga napadayon nga palangga sa tanan, ang estasyon nga Naisyaga FM, ang estasyonan nga nagapalangga sa inyo. Sining aga, luyag ko igalunsar ang programa nga ginatigluhan, ang paglaom upod kay Kristo. Kag sa sining programa, maghahatag ako sang isa ka gamay gid lang passage or masiling naton nga isa ka pagpaathag sa isa ka bersikulo nga akon nadalon sa sining aga. Kag ang aton pagatunan sa sining aga makita sa kung may mga balaan ka mo kasulatan or mga Biblia ka mo, makita nato ini sa or mabasa ini naton sa Juan 3:16. Amo ini siya ang tagipusokon sang Bible or ginasiling nila sang iban pa heart of the Bible nga verse. Nagasiling siya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Okay, halinon ko ini sa atong mismo dialect. Kay ginhigugmagid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niyang iabugto nga anak, agud nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi makaangkon sang kabuhi nga walay katapusan. Okay, katahom nga passage ang verse, no. Una-una, kay ginhigugmagid sang Diyos ang kalibutan. Okay, kita na yung tutok. Sino na siya? Sino ginhigugma sang Diyos? Ang kalibutan nga iya gintuga? No. The only thing nga ipabalo ko sa inyo,
ang kalibutan, hindi na ang kalibutan yung gina-refer niya sa atong tanan, kundi nga ang kalibutan nga ginalong tanan naton umalagi lang gini siya. It's only ano lang gini siya, kung sa mga bagay bala nagakaguba ini siya, nagakadaan ini siya, or pinakasimple nga term, mahimo ini nga madula. Apang ang kalibutan niya nga ginatukoy or pahibalo sang Ginoo sa aton diri, ang kalibutan kita ina nga mga katawhan nga iya gintuga. Bangod sa ita kung agugma sa aton, bangod nga hindi gusto ang Ginoo nga malubong kita sa pagpakasala or himo na lang kita sang mga hindi amo nga mga bagay, ginsakripisyo niya ang iya nagahisanon nga anak. Sino na siya? Si Ginoong Hesus. Ginsakripisyo niya, it is because nga luyag lang niya nga ang mga iya gintuga hindi madula kundi makaangkon sang dalayon nga pagkabuhi upod sa iya. Kaya na masupon dira, kay ginhigug magin sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginahatag niya iabugtong anak. Ginpadala gid si Jesus para sa imo, para sa akon, kag para sa aton tanan sa siningation. Agud nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi may kabuhi nga walay katapusan. Ano ini nga pagtuo? Ano ini nga magsiling kita pagtuo? Ano ini siya? Kilala naton nga may Dios ang kalibutan. Kilala naton nga may Kristo. Iban kilala naton nga si Kristo anak sang Dios. Ba't magsiling kita nga pagtuo? Sa akon nga pagpaintindi sa inyo, it is commitment nyo ni sa Ginoo. Ginbato nyo siya as your personal savior sa inyo kabuhi, or personal ninyo nga manluluwas sa inyo kabuhi, hindi lamang sa akon kundi sa aton tanan nangyari diri subong sa sining grupo. And likewise, ang kabuhi nga ginahandom sa Ginoo sa aton, amo na siyang ginatawag nga eternal life or wala katapusan nga kabuhi nga luyag niya maagom naton. Kaya hindi ang Ginoo gusto nga makaangkon kita sa kabuhi nga wala sing katapusan nga may pagantos, kundi kabuhi nga walay katapusan nga may kalipay upod sa iya. Yes, duwa man ang pwede pilian sa kalibutan, langit kag impyerno. Amo na bala ang kanta nga eternidad, magpili ka sining duha, langit impyerno, diin ka kuno. Di dapat isa lang kita pilion ta. Syempre ang langit lang yun dyan. Kaya kung mapili ka sa impyerno, why man ta na o base baka mo nga nakakadto na ko sa impyerno, wala. But ara bala kung gusto niyo mahibaluan ang mga bagay-bagay nga na matamaton to lang sa pag-explikar sa inyo, but magalambot kita dira sa punto nga ma-explikar natin nga may impyerno kag nga may langit. But amo na bala siling nga bangod sa gugma sang Dios, bangod sa iyang paghatag kag sang pagsakripisyo sa iyang mga pinalangga nga anak or ginahigugma nga mga anak or hinigugma nga mga anak sa sining kalibutan, ginhimo niya sakripisyo ang iya kay isa-isang anak, iya nga bugtong anak, agud nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi makaagom o makaangkon sang kabuhi nga walay katapusan. For the meantime, mula na starting sina sa atong programa, we hope nga may maintindihan kamo, and kung may ara among mga palamang kutanon, libre ka mo mag-PM sa akon as long as nga makaya ko ako inahatagan sa nagakaigo nga sabat. Thank you and good morning. Luyag ko lang tamyawon ang mga masunod. Mayang agas kay Amigo Amid, kay Amigo Romel, Amigo Maki, the Blind Swordsman, sa kaya Inday Nunali, Inday Roslyn, Inday Rosemary, Inday Sheila, na Madam Alma, si Cristinda, si Toto Aldrin, si Kathleen Ann, si Lolo Totoy, Lolo Miloy, si Lolo Ilyong, sa kay Lola Rosing, kay Love Rose, mayo nga pagpamati, kag sa iban pa nga gusto mag-join sa sining programa. Madamo kayong salamat, at the same time, good morning liwat, and may God bless us all.
makanaw lang tungod kita tanan.